Opo daton sa ito naman yung Costume Patrol, si Aksyon Zil Minardo. Back to back siya piloto sa patrol. Walay liwan nagaisahanon. Papang Nixon Tahom. Ay, padayon man ang atong pagbantay sa pinakaulihing mga balita nasyonal, mga balita international, flash report, breaking news. Opo sa gapon nato ng puwersa naman sa atong news center personnel para subong gabi. Action an Defensor Lisay. Dali naman sa Studio A Master Control. Subong gabi po nato ng puwersa ni Aksyon Elmar Madera kag Aksyon Christian James Binares. Subong Martes nga pagpangalagad rin sa Action Night Patrol. Mga kaupod ninyo ang inyo naman nga alagad sa kanginan. Talos temporaryo. Sa inyo naman nga regular nga anchorman sa rin kapalutuntunan na Aksyon Eric Magbanwa. Ako naman si Aksyon John Diaz. Welcome na welcome rin sa Action Night Patrol. Nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol. Action Radio Philippine Standard Time, las 9:49 na. Hoy, sa tatarandara ng mga tagparamati, dari naman sa may syudad sa Bacoor de Probinsya sang Negros Occidental. Kamusta kamodera ang iba nagapahunay-hunay? Ang iban siguro sini, ilabi na nakaulo advance da brama ka-aksyon sang ilang sweldo aksa. Kay buwas is the Mother's Day. Base siguro may gina-enjoy da lang nga nagahulas mga ka-aksyon nga galaba ang liog sang iban. Para makabulubanding o pod sang ilang mga pinalangga sa kabuhi. Kilala ko to sa area sang Kabogo. Basi guro nagadulo jamming na to sila. Adlaw ginigila mo gabi gininila. Drama kilala ko to sa may Deca Homes na bla. Sigurado gid ko may gina partner gid sila subong nga gabi mong. Tulukis alang mo na Dali kay tipo, di ka ginyo kay mabulbugnaw ang panahon. Ang iba nagapa-init-init. Pa-init-init sang lawas. Dali kay delikado, makunukis akon na pertigit kitugnaw ang panahon. Especially kung di kagwa ang taho, bla? Yan, bas kilala ko, gadamo ko ng tao sa kalibutan. Gusto mo na? Ay, may gabi ako kay Stain McGronfield. Pwerte nga ngalan, Stain McGronfield. Ayo di purma. Good PM ko, no? Gamonitor ko no si Sir Jomar. Do mo ginis lang guro ang may gina-partner kagahulas mo nga eh. Ayo di purma. Basta hindi lang luawas magahulas. Ayo di purma. Sa ito, tagpalamati, may mga mensay kamuloy padala rin naman sa itong pagpangalagad sa mga ginamang gabi. Pwede nyo ginapadala sa ito naman yung text hotline 0963-7570874. Suliton ko, 0963-7570874. Or pwede nyo man makaksulit padala sa ito naman yung live streaming sa ito yung Facebook Live. Hindi gina naton pagkarimta, nag-aatagan gina naton sang igtanapangot sa daily gidlamang madugay ang inyong mga mensahe. Oy, ayoko lang ha, i-share palihog ang aton nga live streaming sa inyo dalang a wall publicly. Ang tinutuyo para mas damo pagkikita magka-aksyon nga may malabot samtang kita nga nagapadang pangalagad subong nga kagabihon. Halong sa tumatag panamatik kay medyo maduludanlog ang aton nga dalanon. And wala labot sila maka-aksyon na pinaman ka mga krimenyo kung insidente ka nagduntad sa palibot sa syudad sang Bacolod subong man nga adlaw. Sa nagahulat naman sa resulta sang inyo nga paborito nga STL. Nagahulat sa resulta sang Lotto. Dugay-dugay aton ina pagalawagon.
Gani bantay lang ato mga tagparamati. Pero antes pa man tanan, ginapaandaman ng tanan ang publiko sa mga bag-o nga modos mga kaaksyon. Ilanabili na ang ginagapang cash in, cash out balasang GCash. Amuning paribak omong ang electronic money ni ginatawag mga kaaksyon. Magsiling ka cash in, mabayad ka, pasudlan ang imo account, It's an online application. Do amo na ba lang ika-globe mga kaaksyon? Nga ining GCash, pwede mo gamiton sa pagbayad sa ibang nga mga transaksyonez. Pwede mo man sa gamiton kung kinanglan mo magpasa sang kwarta sa iban. Ining GCash, pwede mo man gamiton sa iban nga mga pagkabutang. May balayran ka nga utang, pwede ka man. May balayran ka nga bills, kung ano man nga kuryente mga kaaksyon, pwede man. Kung ara kabi sa sulod sang isa ka restaurant o kung mall o kung kalanaan nga naga-honor sila sang GCash, pwede man. So pwede kagidya kabayad gamit sang GCash. That is cash in. Kay parang imo nga kwarta nga bill, for example, may 1,000 ka, mamba ka cash in ko sa imo account makadto equivalent 1,000. Pero galing, of course, it's business. Sometimes may ara na sila kwaon si mga service charge. We do not call it service fee, but charge kay kisa kung wala ka sobra sa 1,000 nga bilhin. Yung sige nabuhina nila, 1,000 mo atagan ka lang nila, abi karon da 990. Ang pulo ka pesos, buhina na nila. That is cash in. Ang isa cash out. Magsiling ka cash out, may kwarta ka na daan sa imo application, sa imo darang account na ginatawag. Account means imo ownership o kung imo na kaugalingon nga propiedad online. That is account. Kaya ikaw na nakabalos ang username mo kag ang imo nga password. Magsiling ka cash out, pagwaon mo, i-withdraw mo kumbaga kung bangko pa nga terminolohiya, i-withdraw mong imo nga kwarta out of that particular application. So meaning, ang imo electronic money, imo umugit sa subong nga cash on hand or cold cash. Amo nung kitawag naton nga cash on, nga cash out. Karon, may isa ka post nga nag-trending online. Dalinis bakulod ginapaandaman ng publiko bangod sa panibag-o nga modus. Nga kung magpag-cash in sila sa GCash, may ara kuno kagabi nagpa-cash in 10,000 pesos, makumo 10,000 por tikadako. Tapos ang gingamit nila nga kwartaya peke gali. So nang taon nyo gid ang papel kabi nila guro gabi hindi kamurot ang manog cash in. Dapat isipon nyo gid, sipad-sipadon nyo gid ang kwarta to make sure nga tuod ang kwarta. Labi na ko naman ni kadako, makumo pa GCash ikaw or pa-cash in ka 10,000. Tapos dra ka lang sa mga outlet, abi mapag-cash in. Ikaw man nga sa outlet, ibasahon, isipon, lantahon o sisaon, tanan na lang. Double check, triple check, tandaan naton kwarta ina, no? Sunod rin sa post nga kagabi ko no, sa isa ka store sa area sa barangay Estefania, may duha ka mga pormado nga lalaki nga nagamotor nga mapakash in sila. Galing kay nagwa sa GCash account ang ngalan nga iya ka babahi. So ginhimo sang nagabantay sining madalagyaan, antes siya pa man gin-approve ang cash in, o gin-isip yan na yung kwarta. Digto kag natalupang daniya nga peke ang kwarta nga gingamit. Pero nga utok sining mga makabig mo na ni guro nga mga tawag ni sila man. Perting modos nila, no? Pati amo niya idiyahan pag inilabla. Patapos sini, kaya tinatalopang dansang nagabantay nga peke, giningagaw sakay sa ang mga lalaki silang motora, kag nagsibat palagyo. Kaya naabot ang ilang opisyo. Nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon 24. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 9:58 na.
Gani ha, burubantay. Aligmat gid ang tanan. Ilabi na nga tiempos muertos na. Tigpiligado na manugsulod na mga kaaksyon. Balantayan gid ini. So dapat hindi ka mo dira pinagusto lang. Dapat aligmat gid kamo, no? Kag damong adaan sa mga kaso sa hold up. Kawayan may hold up man kapon. Delivery van to kag kolektor. Sang sigarilyo baw. Wala labot kinuha nilang koleksyon pati bagay personal nga kwarta inubos pa nila. Nagadumagete pa to ang mga sakay sang delivery van nga ini. Sa hinigaran, may isaman ka negosante nga babahi. Oy, gin-hold up man. Ginsunod-sunod gid siya ka suspect yang nga sakay sa motorsiklo, duha ka bilog. Ang lain kay ginlampusan pa siya ka armas lutang bala. Kaya mo to pinakdol sa ulo ya guro kay para dumalipungan ining ang biktima. Kagati sapos dila kay nagabalubato pa nimo kwa sang iya nga slingbag. Dapat gid nga mag-aligmat ka pero ti kiluluoy man. Ipang kapital ya pa to sa negosyo ya tani. To galing kay iban daw lagi dubrahon. Obra nila mo sa niyo pakahapos bala. Kon si Lieutenant General Vicente Danao pa to sang lalaki ito bilang nagbunggo to sa security guard. Muway ka kuno obra nga iban. Obra ka mga lain. Simple lang pamangkot ya. Ano ka, adik? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Radio Philippine Standard Time, last just ang tak na nasang gabi. I-check na naton ang report sa ato naman nga Patrol 2. Ibalo nato ng pinaka-observation report sa aton nga patrol. Mayang gabi lang kay Ma'am Yvonne Votcher. Good evening. Dan sharing na kuno mayo si Ma'am Yvonne Votcher kay gina-share gid lang aton nga Facebook Live. Good evening night, Aksyon Patrol. Watching from Riyadh. Hindi ko mababasa ni mong alam Chingkwayla. Ibutang bisari mong alam para mabasa naton sa gusto, no? Marilo Travilla Catino, good evening. Jerans Barila, good evening, Action John. Monitor na kami di sang asawa. Yakon ho si Jessica Barila, taga Purok from Villa Angela, diri sa may Bacolod City. Oy, si Ray Flores Barioga, good evening. Nalawagan ko na si Saint McGonfield, a.k.a. Ren Warek. Ay, perte. Ayo di Purma. Elvera Hilogo, good evening. Don Fe Marie Duma Castro, maayong gabi. Sige. Ang iban, dugay-dugay naman. Ibalo naton. Una, ang pinakauling nga sitwasyon sa palibot sa sulad sa Bacolod. Kapos ang ato naman nga Patrol 2 sa ato naman nga Crosswind Patrol. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Opod kita kay Action Zil Minado. Action Zil, mayong gabi. Action dyan, mayong gabi. So, action dyan, malaka na. Nagmalaka na. Oo, do ginagano do samtang ka report ko, do makanta ko. Oo, Do makanta. naman. Buhos ng ulan at kay pag panaog ko gid sa patrol mo gid tubing pag buo ka ulan mo. Kabalo ka na sa kanta? Ano na ganing title sa kanta na? Alipat. Hindi ko nakarelate. Ara naman ta sa hindi ka relate ka balogi ko forte mo gina mga kanta mo mga Hindi ko nakabalo mo sa kanta. hindi ka nakabalo Pero kabalo ko. kabalo ko na. Kung sino nagkanta. Sino may nagkanta? Ako, pero ang lyrics hindi ko kabalo. Sino nagkanta? Sino gani? Ang songbird ko na sa Pilipinas. Ano na gani magkanta, Action Zil? Hindi ko na balakson dyan, kabalo. Kabalo ka, Action James, si Zil, kanta ni, tanda ni magkanta, ya lang ni magkanta, sampulis na sa kanta mo, bala, Action Zil, ano na galing sugod na, buhos ng ulan ating Buhos. Sige na, ano, tinta mo, sugod lang to, sugod pa lang to, madagdag na sa bangko, is papang. Ayo di Purma. Sige, Buhos. sige, Hindi sige ko na na. kabalo yung magkanta yan. Kabalo ka na Ano to gani? Ano na galing sugod din na? Buhos ng ulan ating mundo'y. Sige na bla. Madami, balay mo Ayo tingog. di Purma. Kabalo ko sarangan mo ginaya. Yo,
Ay, damo, di ka, gambala sa, sa message, sa live streaming. Gambala sa gabi, tabi ko na paano magkanta si Action Silviao. Go Lain lang. ng bala. Alain lang nga kanta. Alain na kuno nga kanta. Sige, ano nga kanta ang pwede nga ma-offer ni Action Zil? Ano nga kanta? Ano nga kanta? Tingin makon mo. Kamo kuno ang balo. Ano kuno nga kanta? Pwede kanta ni Action Zil? Gusto lang tama na makanta. English! Action Zil, English. Kuno nga doon mabugtaw sila bla sa mga gabi. Kuno, bisan refrain or chorus lang kuno? Kanami, bala sa mga action dyan sa tempo. Di, para mapamatudaan, tagid kung kay Sinog ng rason sa pag-ulan eh. Sige. Pag-ulan ka rin na pasula naman to de. Sige, agapanomdom na si Action Zil. Bantay ka mo kayo, kaya nagapanomdom. Nas Papang Mangkutabi, anong pwede mo kuno kantaon kung si Papang Pumangkuto no biyaho? Ang paborito, subong ni Papang bala. Ano? Hopelessly devoted to you na. Sige, ano Oo. ganun na? Kaya nga nabatian niya na ni Gan nagpa-sound ko. Paborito yan naman ko na pa-sound yaman ko na sa yung video kihan. Ano nang kantas ng Hopelessly Devoted to You, Action Zil man? Kataas-taas man action dyan man. Kasi Hindi, karoon matukan. Gamay lang bala, gamay lang. Ang una-una, get. Una, get. Ano ganun na? Hindi man tabi ko, my heart is not the first heartbroken. Perte. Sugod pa lang to, Action Zil. Sugpon. Hindi na papadayon na. Burma. Hindi na papadayon nun. Abi ko, pwede na nga diretso na lang to kay do. Pwede na kita ni gamba sila di sa aton nga live abi padayuna na lang kuno be. Ano pa nang sugpon? Ang sagbon, ikaduwa lang ang sansa ha. Ikaduwa lang sansa. My eyes is not the first to cry. Ikaduwa pa lang to. ang sugpon, buwas naman. Buwas naman sa gabi. Buwas naman sa gabi. Oo. Bantayan na nila Action Zil. Kay para buwas sa gabi, ang duwa pa lang to kalinya, subong, pagka buwas ikatatlo, kagik-apat, na matamaton, tanito talawig pumanis mana. Ayun, di At Burma. sa mag-chorus na son. Gain nyo ka na chimpo, maluoy ka mo ba? Teka, kamusta subong? Din ka mo subong nga gabi, Action Zil? Nagalibot kami action dyan, no? Sa may Chikyar Ramon, diri sa may barangay 35, 16 man, no? Ito kagina ba na mali kami si Papang Nixon ng mga impormasyon ng mga hold up ko, no? Bagin libot na mo ng kopdanan to sa media, no? Sa dyan naman mo action dyan. Kasi na kinayampad tanan. Ang ending gali. So, na false alarm. So, talaga kinalibot namon. Subong ang sitwasyon niya sa nga syudad sa Bacolod, normal naman ang dagan sa trapiko. Pero kinacheckyan taman karagabi niya nga presyo sa nga gasolina action dyan. Daw, kung sa diin, nagataas, nagit ang presyo sinin, no? Kaga medyo aragoy, tibuas. Bantayan tani ang ginahambal man ni Nila Action dyan nga drivers day. Ako nang pagpahuway ni sa mga drivers kung may transport strike pala, kung may libre sa kayman. Kabalo ka Action Zil, ining transport strike nga ginaplano nila, ang pinaka-endpoint ni yes, kampanya na, panawagan, para matawag ang igtalupangot sa gobyerno, pero kung ang gobyerno mo bungol, hindi kinakabate. Pero ang endpoint niya sa uli, ang apektado ang pasahero, especially ang regular nga mamumugon nga gasalig sa di pasaya nga jeepney. Ilang taon ta lang kung ano matabo ni buwas kay ang iban galing nga grupo hindi mag-intra ang Fibak Dagoro. Correct action dyan, ang bungol mayo pagani kay makabate. Pero ang kapabungol-bungol daw hindi ginaya makabate action dyan. Isa pa na. Kayawan ka ginaya panawagan sa ilaya. Ang sa bahay naman diriya, okay lang na mag-transport strike sila kung ang mga kautura naton tanan may sarakyan. Pero kung ang mga wala gani, medyo mabudlay man, kag masakit man ni sa ulo sa mga kautura naton niya nga nagatrabaho nga wala sa nga salakyan na action dyan, no? So, subong nga gabi ang aton nga panahon man action dyan, no? Ang aton nga kalangitan, so may mga bituon, kag may budal, may kasanag, gusto bang ba may kasanag? Hindi man matawagin nga. Kanami isang bulan, kay gabilogid, no? Kag masanag, subong niya.
Ang bulan na rin gasanag. Ang pating kanimo taw tay kasana kis akon way na gid. Ayo di purma. Ay mayang gabi reaction zelo kay Sir Hindran. I think ang bot kun on board sa subong sa patrol ka backup 6. Sir Hindran kun may mga maayo-mayo may ayag-ayag tada. Si Action Zil subong upot ang gapatrol Kay Hi sir, may gabi na sir kahit sa mga mendras ang backup 6 blaga monitor ng ila patrol mo kung anon mo gid i-check mo. Ang patrol nila kagang ila dira nga sa des ga paurok-urok kina sa Action Night Patrol. So may gabi dira Dara, ilang ko na sir Ara na si Action Zil Wala kita na sir. Ay kalain. Ayo di purma. Actually, Yeah, kamusta oo. ton nga mga gasolinahan daw so far do kaligwalin sa nga tulo temprano kay Bangoro nagingagaw kapon la. Ang makasarang Ay, oo, mag full gid. tank kingagaw gid kapon. Correct action dyan. Normal na sa mga Pinoy nga kung magpasaka na gani isang gasolina, taga matamat na sila hakot sa ilang mga container, ang iban mga container van, gini nga dala ang mga suludlan sa ilang gasolinahan action dyan. Di isang kagapon ni adlaw sang wala pa nakapataas sa nga presyo, no? Alas 4, alas 5 pa lang ang iban yung mga gasoline station nagsirado na, kagang iban niya nga may ara pipila ka mga gasolinahan nga nagkalaubusan na sang unleaded, no? Kaya nga kabalo naman tangin taas nga diesel lapit gid 5 ka pesos sunika nga sa bahin sa nga gasolina 2 o kun na lapit 3 pesos malaksyon diyan. So subong ang average price sang diesel o mambal natin nga yara na sa 85 kag ang gasolina ara sa 81 tugtog 83 man ang presyohan. So depende man sa gasoline station action diyan. So am nagani ginhambal sa kagina mayo-mayo pa di sa syudad sa Bacolod kung ikumparar sa ibang areas siya sa Pilipinas, no? Ang sa imo gani nga cum laude ang sa Cebu ayon no nga mahaham pa ko tani mamariak pa ko haham ako hindi na nandoon ako yaman tani do ko yaman tani man Anyway, kamusta subong aton nga madalanon? Damo pa nagabiyahe nga mga salakyan? Sa subong action dyan naman ni oras ng mga nagabiyahe pagidya kag kung kisaga ni taga alas 2 ini ang punta taytay kag Banagoy active pagidya ang mga driver yan sa pagabaka-baka man sinisang ilang pagbiyahe action dyan kay Tidra may bala naton nga ang mga isdaan ni balang nga naga-deliver sa mga market no aga pa ni sila yan nagabugtaw kag nagadulong sinisang ilang mga baligya nga isda man action dyan so far. Subong action dyan, amo to ang kagina lang ang major incident gan nga na luthang patay to action dyan. No? So, gin-update man natin kagina ang police station to. So far, wala pa nakahatag sinisang Soko report ang sabahin sa Soko. So, ang latest update lang ito kagina action dyan, no? Ang background sini kag nga mga detalye nga gina-provide natin ginaamo pa lang to kag mga recovery so buwas siguro action dyan matingwaan naton nga makuha sini kag ma-identify ini ang mga kalibre kag kung diin ang pila sini sa nga biktima kag gina sa nagluntan nga shooting incident. Yes, Action Zil. Yes, so action dyan, observation report nga gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo una sa Balita Unas Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! May patrol! Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo gikan naman sa patrol. Pinakauli nga sitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod. Kesuno kay Action Zil damo gyapon sa masalakyan nga nagalambihong sa dalanon. Subtob-tob sining mga tanion kumumakaksyon doging kakas na gidman ang curfew hours diri sa may syudad sang Bacolod. Manang iban nga pinagusto man kung kaysa lambihong. Okay, kung may ara-ara ang iban, gusto man nila bala madula ang stress. Kurting stress subong. Lalabot stress sa trabaho, stress sa mga problema sa mga susulod sa ilang panimalay, stress pagid sa kakatabo sa aton nga palibot in terms of safety and security. Oy, may stress pagid sa mga balaklon. Nga purting saka sa presyo pati ning saka ning ulauntat sa presyo sang gatonga. Amo ginasa. Sige lang. Kung nga kilala ko pa. Sige lang Ma'am Evelyn Sinaon, good evening. Gamonitor lang sila kuno ni Nanay Evangeline sa may barangay Alihiza.
Oy, God bless you dira, ma'am. Ma'am Evelyn Sinaon. Agustin Barayoga, good evening. Ga-monitor lang sa may Villa Lourdes. NN, good PM sa tanang nga tagpalamati kay mama kay papaya. Nga wala pa kuno katulog. Feeling ko do patulogod na ninigurong iya ginikana, no? Zen Zen, mayang gabi, watching in Dubai. Raffle Genesis, good evening. Allen Marlingko, mayong gabi. Oy, Philip Rayman Banyas, good evening, Action John. Ga-monitor kami diri sa may Barangay 21. Nagapaurok-urok kami sa Action na Radyo Bacolod Night Patrol. Ma'am Elizabeth Gamala, good evening, Action John. Keep safe, God bless you, and more power kuno, no? Sa Action Radyo Bacolod. Renante Abiliar, good evening, Sir John. Watching San Carlos City, palihog tamyaw kuno sa Arbiliar family and Servano family sa Magalion Cadre. Amping mo tanan. Amping mo man, sir, no? Genevieve Villaflor, maayong gabi, man. Sige, ari na ang okay, no? Wala pa. Lilia Taton, good evening. Monitor na kami di Guardianville Tangob, Action John. Stay safe kuno and God bless. Kamu mandira, Ma'am Lilia Taton. God bless you. Richard Grandia, good evening, sir. Patamyaw. Patamyaw naman kuno sa Kawayan Family Grandia, Postrano, Magbato. Ay, nagamonitor siya sa Cagayan de Oro, Subong. Halong-halong dira. Roheli Pilga, good evening, Action John. Tamya ko ng JR Hipilga. Kagpak Sinovate, advance happy birthday, boss. Uy! Advance happy birthday. Sige. Balo na nato ng pinakauling mga balita na tipon. Sa ato naman yung mga aksyon, correspondent, standby, aksyon Roger Gutib, standby, aksyon VJ Apasible. Unaon naton ang live report, gika naman dito sa 1st District sa Negros Occidental. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Upod kita kay Aksyon Nelson Patenyo. Aksyon Nelson, mayong gabi. Yes, aksyon na dyan, mayang gabi man, kaga sa aton sini nga mga ka-aksyon. Thank you, Gitagina, no? Thank you so much. Oo, pinsan nagang ginsulatan ko to bla. Mangkot yun si Action Rexon na to, pinsan sulat to sa mga ibos, pinsan akong... Ayun, di purma. Abi, aguro sinulatan sa minutangan mo bala? Ayun, di purma. Ano nga numero? Pinsan guro ko na lintos plubok. Abi ko, pinsan guro tulayan sa STL to. Ayun, di purma. Pili lang to siya. Tingin kumplito na to. Gani ka kay perti kay nakasako sang San Carlos City PNP bala? Oo. Perti Kay sila halos ka... nga mga media outlet nagpakigangot sa kay Madam Morita, perting bisihan niya. Perti kag patiya sa mga bisita bala kay may mga taga-region nga gaabot. Mo gani. Perti, no? Anyway, congratulations to kay Police Lieutenant Colonel Misaon Action Nelson. Ti kadua na nga accomplishment pag pungko ni Sir Misahon. Ti duwa na ka mga dalagko bla nga bulto nga nakuha. Pag pungko yap lang sang January, dumduman mo to 28 million to. Dumduman ko to. Kagati kay na 13 million. Pwede man niya kaagahon man niyang mamukaw slaya. Gigin po kakagin nila. Gigin po kakagin nila. Mukaw balita eh. Ayun, di purma. Amo gid na. Kawalogin ko yung sanay na ikaw basta ganyan? Mo gani man. Pwede man nga okay man, mayo man. Kasi positive man. Ang resulta, aksyon na dyan. Hopefully, may yara. Pagid na, guro may masunod. Kaya still pang investigation, basi buwas ay pabati tang tingog bla ni Ejen Jenks Scropulo. Si Ma'am Jenks Scropulo. Oo, kay akon sa nestorya kay na. Gid kay na si Ma'am ang iya nga ngalan Jodibitsky Scropulo. Mamba na lang na sa Jenks na lang. Jenks.
Kay nga nag-jinx na Akson Nelson. Ha? Nga nag-jinx na. Kaya ang iyang ngalan, wala na vowel. Mukha ni. Kasi kapag kalisod man na yung ngalan ni pronounce yung ambot din na sa ate mo na iya para Unique kuno na imong. oo, unique kapuro tanan na iya konsonantang iya yung ano. Oo, ang ngalan. sang una-una na gani. Oo. Pag apong ko gid sa PDEA, gid pamangkot ko ng PIO ka PDEA. Bako ma'am, tutuod ni do lang ulango niya. Ayo di porma. Tapos natulog sa imo kakadlawan niya lang ka. Ang balya, hindi, ginunahan niya ako. Oo. Ang balya, hindi sir, tsakto ginamo ginapangalan niya, unique ay. Oo. Ayo di porma. Ati, kung sa bagay, magkuha ka mga board exam, di ka na problema. Daos na. Ngaman, Ati, puro na lang konsonanto. wala ka na ito problema, ano? Oo, wala na hyphen, wala na kung inye pa na daw, kung ano pa na daw, puro tanang itao mo lang daw sa konsonant ngalan mo, masulat, bahala na na yung computer, magbasas na eh. Purti si ma'am kay Tiara, git sa galit kay ina, sang kagahon. Oo, actually may conference sila after sa operation. Ti mayo man kay isa sa aton sininga gin pakigangot sa kay na pala may kapariyo sang packaging. Kaya ang packaging plariyo mo. Para Rio, gid. Oo, ang rumdum ka to sa my breed ko. Oo, ako gito nag-cover sa bread ko. Pagkita ko kay na. Kadumdum ka sa Escalante. Oo. Balario ang cover. Balario? Ang suludlan. Oo, ang Balario. ginatawag na nila nga green tea na. Ang Green Chinese tea, green oo. tea. Balario. Palario. At yung matuloy kay ina, ginunahan ko na ko ma'am ang suludlan sa sa apat ka madalag kong operasyon. Pulo Palario lang tanan. Oo. Te. Tumiling isa lang source na. Ang pinakababaw guro eh. Oo, Oo. Sa lingkod tinagagin na si Bumam. Ti, ambot lang. Ayo di porma. Nagagin si Bu, nagis kalante. Congratulations dira sa San Carlos City PNP Action Nelson, no? Ti mo na, ti bantayan pa na kay ti subong daan medyo ligwa-ligwa na. Pabalik na ta sa new normal mo. Ti gaginuwa naman sila actually. Ti mo na nga to sa actually ang iya tong assessment gani silinga inisir nga drugs ni daw dugan na ni gintago. Oo, dugan na ni kuno gintago ning drugs kay gabilog-bilog pa. Oo. Oo. Naging pagwa lang ni sang nagbalik na tabla sa medyo busy ng ang tanan. Kumbaga, ang sa aton pa nga pulong, panawag na naton old stock. Old stock na nila. Pero ti wala man na expiration niya. Oo, na expiration niya. Ma-expire lang na yan kung matunaw mo na. Ayo di Kag porma. tapos ti pag-asuna ti amo gina niya. Ati, pag-asoy na do, ikaw na expire eh. Ayo di porma. Kakita ka na itong bituon sa klangitan. Mahal ako bituon, base ganun yung matsaga mo do bulan. Ayo Di di ano porma. ang significance na action dyan, kay man ti mo ng pista sa Tubuso, tapos na, sunod nga pista, diris Calatrava. Ati kabalo ka na action, Di Nelson. sunod bulan ka San Carlos na madayon. Amo Ti daw- nagpinta Flores na dagala. Oo, Lapit na ti lang. masupog na sila. Ati, amo ginahampang Oo. nila. Gano na sila, ti hindi na sila magpabentura da pagkita San Carlos, Calatrava, kay ti medyo ang operation daw ginapabaskog sa aton sini kapulisan. Ginapaugot pa ginila. Gambal gani si Police Lieutenant Rodney Saruna, grabe man. Akon sa lakyan na imo na ni akon ni nga boarding house. Wala lagi dalay na hali, no? Oo, ngiya sa lakyan sa likod puro na yang mga puro mga linabhan, mga bayo, patos, aranada kay ti paano bla? Palubong bla sa operasyon. Amo ginaobra nila. Balogit ko na kay even Dries Bacolod. Mm. Sang ara pa ko sa patrol. Bisan media do malubong kami. Ayo di Oo, palubong porma. kagidya, Malubong ka gidya. Ti naano to man ang effort ka police basta ganun may balon ka bla accomplishment. nga, sir, preparar ka na. Prepara ka tapos do karon pa sa Dasan kagaon. Ka, kamang ga alyat man atay mo, ga laba man liog mo kung ano oras ng ulat ka da. Ang sadya ng balon nga kabi launa sa ngapon prepara ka da. Oo. Tapos launa sa kagaon gili tapos. Ayo di porma. Pero kay ti mayo man, may may stomach development man. Ti ina kumera gid. Ayo di Oo, porma. ti
mahuyam na sila. Sa bagay. Kung may pila naman ka mga operasyon actually, may stomach development, kaya tinahuya man sila nga ang media nga daan Importante sila nga operasyon. Importante na. Hindi na makumpleto kung wala. Kaya ang chain of evidence hindi makumpleto kung wala media. Pero actually Nelson, dugay na ginaduso bala. Nga kakaso na lang nataning medyada kag ang kay sa totoo lang, pag-abot sa korte, hindi man na Japon pag imbitahan ako na matabo da. Pero kung kaya ako man Action Nelson, ang pulisya di will operate until early in the morning. Di what if karon wala may mabugtaw sila nga media? Kundi kanogon sa operation nila. Notice mo man nga pwedeng pangamiga ka pangamigon las media. Tikikinanglanon. Ayo di porma. Pareho man na mo, give and take mo lang na mo. Give and take lang na iya. Ganun kaya ang point na bala. Mas mangin mabudlay pag para sa PNP. Nga makon mo, kasi kina-operate ara tunga sang kadelikadong kaugalingon mo, ngita ka pay mo ya barangay official kag media. Ayo di porma. Gani man. Diba? Muna mo, importante. Ginasla, wete daw kasanayan na malanga. Amo na gani, do na naandan naman lang. Pero in the future, bala ko, example, ikaw be, kabalo ko, sako ka man. Kung ay na bigla karon sa iban nga tao, bigla kay ikaw na ang pinaka-legitimate na karon sa norte. Kasi nung karon tong maupod. Hindi wala. Do mo na bala? I mean, pasalamat lang na sila kay ti damo subong media. Ti ibang Ngaraman media. Media nga ginsugo ba kalanggaw pagbalik. Ayo di porma. Media gidyang lawas eh. Namian ko sa medyang lawas ha. Te, api festada sa inyo sa may... Te, medyo busy na action dyan. Ang Calatrava, may mga kiosko na actually nga ginapreparar. Diri sa amon, kag pila naman ka mga magahod-gahod nga mga sound system naga birada subong sa amon. Di most probably, base dason nga may nadlaw next week. Kaya masugod na ang pista June 25 mo. Ang tubuso tapos na. Tapos ng tubuso kahapon. Kagahapon ang highlights? Highlights sa Picha 13. Ano kanina pistada ang tawag na nila bala? Nalipat ko ng pista nila da. Kay may landa? Nalipat ko to na dumdumak may pulo pista na sila da mong do may mga south-south tibot silingon subong manog naman ang Calatrava naman. Ti diri sa Calatrava, larga Calatrava na Lilas Pandan. Muna. Kay kung San Carlos, Pintaflores mo. Pintaflores. Ti diri sa Calatrava, Lilas Pandan. So medyo busy ka next week. Following week nga pwede naman preparasyon kag ti hopefully medyo matawhay lang medyo matawhay lang ang palibot bla. Kay ti sini nga mga panahon action dyan sini nga mga panahon medyo matawhay. Kag wala gid man sang mga dalagko nga mga official nga nakabalhag sa aton sini nga mga police blatter. Nagaugtas mo gani iba. Sige ta. Sir? Sige panawag. Sige lang la sir. Kay amugin ang obligasyon ka trabaho sir. Gani man kay ti basta kay kung may telepono pila man lang na bukas sa libro nga nga blue man. Dali man lang na ipangitaon. Well anyway, action dyan ang pila ka mga balita naton nga madulong sa karon nga gabi. Nagabot na ang pila ka mga materials para sa Fish Kids Culture Project ini siya sa Barangay Lipaton Integrated Small Fisher Folks Association gikan sa Maya Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o kon BFAR na bato na sang Municipal Agriculture Office nga ginabaton man mismo ni Jerica Miller ang agriculturist diri sa Maya Banwa sang Calatrava ang mga kagamitan ini gamiton para na sa ila sini nga pasanyog sang ila proyekto kag subong man paghatag proteksyon sa mga isda ilabi na gid ang mga materials nga ginagamit nila ginahimo nila buya dira sa may tunga sang lawod para nga ang mga isda ang mayara sang pag-aistaran madumduman mo action dyan nga ining Banwa sang Calatrava mayara sang kapin sa 13 ka mga coastal areas diri kag medyo malapad-lapad ning area
diri sa may banwa sa Calatrava kag ginaproteksyonan gid kay manti ginamasulod ini sa pila ka mga illegal fishing halin sa may iban nga probinsya ang banwa sa Calatrava. So gina-organize ang ini nga mga fisher folks para nga pagbantay maghimo sang visibility sa ila sini nga mga area kag subong man pagbulig sa ila sini asosasyon nga kung sa diin mahatagan man sang katumanan ang ila sini nga handom nga may makuha sila nga mga dalagko nga mga isda sa ila sini nga mga area. That is why nga buligan ini sila sa nga BFAR sa pagsupply kag paghatag sang mga kagamitan para sa ila sini nga asosasyon na action dyan. So amo na ang tingwa sa municipal agriculture diri sa may banwa sang Calatrava nga kung ang tanan nga mga asosasyon ang makabaton sang amo iya nga proyekto, most probably kag hopefully ini sila ang medyo maka-alleviate man sa kapigaduhon sa karon nga panahon na action dyan. Kagati ginkalipay man sang mga opisyales sang barangay kag subuman opisyales sang asosasyon sa may barangay Lipaton kay hindi lang barangay Lipaton action dyan ang makabaton sini kundi ang pila pa ka mga asosasyon diri sa may banwa sang Calatrava ining mga fish kids nga ginapanghatag sa ila sang aton sini nga Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Report gikan diri sa banwa sang Calatrava. Ka-aksyon nyo Nelson Patiño na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid sa report ni Aksyon Nelson Pateño. Gay ka naman sa 1st District sang Negros Occidental. Pertikari asod-asod nga kapistahan sa norte. Naligad ko nung natapos ng kapon ang fiesta sa banwa sang Tuboso. Upcoming naman, fiesta sang Calatrava. Oy, lapit naman, fiesta naman sa San Carlos. Happy fiesta lang da, no? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 10:30 na. Good evening lang kay Ma'am Katie Vera, Ruel Hipilga, good evening. Novi Magapan, mayong gabi. Dennis Richard Tiboruma, J.R. Palma Kimaan, Aksyon John, good evening. Ari lang kami Japon, Diga Parukuro Pamati, Simo. Nagagreet na kuno siya sa staff sang Bastro EMS. Kag si Kaming Kagawad, Harry Garcia, Kagawad, Mawi Carmona, sa Ilatsang Gini, Buknoy, Katedrilia, Kimaan, Family, Tita Helen Guadalupe, Nalina Mabayag, Joel Mabayag, kag Tito Jimmy Yong, kag iya pamilya sa Deca Homes, Barangay Kabog. Sa taga Kabog, dira mayad nga gabi sa inyo tanan. Bebe Gregorio Yulo, good evening. Kay Sir Hindrandra, Rapido Hala Castigo. Melly Melds, good evening. Monitor lang kuno sa oy si Ma'am Melly Melds gali taga Kuala Lumpur, Malaysia. Ramil Himotea, family Himotea diri sa may Karabalan. Nagapatamyaw kuno si Ramil Himotea sa may Sumag naman. Donald Kabasag is watching. Upod ko rin siya nga wifey nga si Ma'am Leia Kabasag. Hinila Magalona, Borneso, Green Action John, monitor lang kami sa Kabog Tamil sa family ko Magalona. And Borneso family, God bless you. Totong Abdo, good evening. Gamonitor ko sa may Tangob, Purok, Seaside. Taga barangay Tangob, dira mayang gabi sa inyo tanan. Kamusta ka mo dira? Monitor na ko no si Mitoy Arqueo, kag Bebot Sededon sa may barangay Araala, Carlota City. Ay, Ma'am Jinky Dilagdon. Good evening, Dri. Good morning, dira sa imo. Kay Mr. Arthur Jet Villasor, Vanessa Mayo, and Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alma Oligon, Mikey Montilla, kay sa tanan niyang pamilya diri sa may barangay DSB, sa may barangay Pandanon DSB. Salamat gid, daga Arizona, USA. Ma'am Star Mayo, Ma'am Van, happy Tuesday kuno dito sa Rochester, Minnesota, USA. Super hot dito, diri ma'am, super cold naman. Uy, it 91 degrees dira, pero timan ba?
Great na lang kuno siyang Fam Bombs, Alvarez Mercado and Herrera family. Salamat, Gade. You're welcome always, Ma'am Van. Ang ibang dugay-dugay naman, i-check naman nato ng report gikan naman sa 2nd District sa Negros Occidental. Ang report ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon, Night Patrol Field Reports. Sa detalye, si Aksyon Roger, please come in. Yes, action dyan, maing gabi sa aton mga ka-aksyon, sa aton sinaksyon dyan nga mga observation na natin sa tuwa na police report kita sa buong sinasang sagay. Bawati tapos, sige man ang Saturday, wala kung kapistahan sinasang sagay sa pagsaulog sa ikabit sa tuwing naging syudad ini nga lugar, pero sa tong pizza 11 ato kag perte kagutok sa tawo, pero subong niya ini siya ti pizza 14 na bilang adlaw na nakaligan malay sa tong Sabado to sang pizza 11, pero kadamo Japon sa nagalinagaw kay man kadamo sang mga wala pa man mag-pull out rin mga rides kag subong mga periyahan amo na nga kadamo Japon sang mga tawo action dyan. So far, mayo ang timpo, kag mayo ang pagsanag sa bulan. Ang mga kalangitan na medyo matinawala sang sign nga magatupa ang ulan. Sa pila naton sa mga balita, ini aksyon dyan, follow up lamang sa natabo nga aksidente sa tong adlaw sang fiesta o kung sang charter day, pero kagahon na ni sa Domingo natabo kay man pizza 12 na bla. Ang follow up sini kay ang biktima, gin-confirm kay na ni Police Chief Master Sergeant Rael Gargar nga nadido gid na patay gid sa ospital kag ini nga hapon may ara na nga amicable settlement man ang pamilya action dyan. Natabo actually insidente sa may Atubang mismo sang Jose Bipoy Plaza diri sa Dalan Marañon, Barangay Poblacion 2, Ciudad San Sagay, sadtong alas 12:40 tagtagma sa kadaot Domingo. Di ang biktima nga ginkilala kay Carlos Canyabelan Arisgar, 37 anyos sa edad. May asawa nga residente sa Procloe sa Barangay Rizal, Ciudad San Sagay. Amo ni siya ang nakangkon sang pilas, labi ni kay sa iya man nga ulo tungod kay natumba ini siya matapos ang bungguan sa isa karose nga motorsiklo nga ginamaniho naman ni Rene Andrin Ibalayo, 19 anyos sa edad, soltero sa Procbore sa Barangay Malubon, Ciudad San Sagay. Kay santo nga timpo sa kagahon iniya si Rene Andrin nagayuti ni siya sa isa direct gasoline station bala nga naga-operate sa 24 hours so nang duty niya hasta alas 11, mapauli kung tani ni sa Malubon, nagadali siya kuno kay gutom siya, kay ginto, nga nagtabok man ni sinalal si Carlos Canyavelan, amo ni siya ang sa report, ara sa probinsya sa Makaulubog, Elimnon. So tungod siya iya pagtabok sa dalan, gulpian dati nabungguan man siya kay madating mapadalagan ni Rene Andrin, nabungguan ini siya. Si Rene Andre nakastiguhan pa rin sa mga upod sini ni Carlos Canyabilan kay ang mga upod ito iya walang pamilya bala pero timayo na lang gani kasi damo man mga tao tungkol kay kapistahan gani kaya mo na nga damo man ang nagatambag gilay tawag sa pulis tungkol nga naga-police visibility man sila, naka-responder man gila yun. So, ini si ang biktima na si Carlos, gidala pa ini sa Alfredo Marañon District Hospital, dari sa may Ciudad San Sagay, pero transfer dira sa may Ciudad sa Bacolod, kaya sunod sa report, pagka kagahon man daw, 24 oras la, ginbawian siya sa kabuhi, samtang ara siya sini sa hospital. Sana siling na kay na confirmation na po siya kay o sunod sa kay Police Chief Master Sergeant Rael Gargar sa kay City PNP mong dito officer siling niya may ara na nga amicable settlement kay na sa tunga sining pamilya sang driver kaga ang pamilya man sa biktima may mga ginpirmahan na kay na nga settlement action dyan. Now sa dugang naton nga balita isa ini armas nga gin turnover sa kapulisan may mga alas 10 immediate takna sang aga kaina gin turnover ini si ang endorser si Jess Arnado 38 anyos sila sa Proctambi sa Barangay Bulanon, Ciudad San Sagay. Ini gin turnover ang caliber 45 pistol nga Noreco with serial number BA 1840408-246 nga wala sang ammunition
Kaya sa report, based sa record, ngayon nga lost firearms ang yara karon sa custody sang firearms and explosive division diriman sa may Sagay City PNP Action Dyan. So far mo na tumadulong nga report, wala man sa mga dalagko nga mga insidente, mga untoward incident, medyo matultaw man subong ang aton diri nga area of responsibility. Natamyaw talaga ponda si Fiscal Maido kay si Ma'am Linian Maido sa may syudad sa Victorias kay nagapamati na sila kay si amigo Nonoy Manggubat. Mayong gabi gid tutudyo gid ibasang ko kay Kapagal Diaz kay Mr. Jonathan Diaz Action John. Report ni kadiri sa syudad sang Sagay para sa Action Night Patrol. Ini sa Action Roger Gutim nga report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat sa report ni Aksyon Roger Gutib. Mga balita nga natipon gikan sa kaduha nga distrito sa probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 10:38 na. Sa nagaulat dira sa recap naton sa resulta sang STL. First draw magkaaksyon ang resulta subong adlaw. Unang draw 36-24, 36-24. Second draw 5-34, 5-34. Ikatatlong draw 27-35, 27-35. Ay, ultra loto naman ang resulta sa mga nagtaya sang loto. Ari na! Ultra Loto 658 nga may jackpot prize nga 49,500,000 pesos. 49,500,000 pesos. Wala sang may nagdaog. Ang winning combination 48, 33, 10, 46, 2, 53. Suliton ko, 658 winning combination, 48, 33, 10, 46, 2, kag 53. Ay, Super Lotto naman 649 nga may jackpot prize nga 52,135,540 and 20 centavos. Wala sang may nagdaog. Winning combination 649, 23, 16, 27, 22, 7, 19. Suliton ko, 649 winning combination, 23, 16, 27, 22, 7, kag 19. Lotto 642 winning combination nga may jackpot prize nga 6,051,521 pesos and 20 centavos. Wala man sang may nagdaog. Winning combination 42, 38, 21, 61, kag 41. Suliton ko 642, 42, 38, 21, 6, 1, kag 41. Akso Radio Philippine Standard Time las 10:41 na. Sa aton nga pagbalik ang balik report sa aton patok kag report man ni Action VJ Apasible. Diri sa gihapon sa inyo palatuntunan, Action Night Patrol. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics.
Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga traffic para traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayasang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Radio Philippine Standard Time, las 10:48 na. Maayong gabi lang kay Ma'am Annabel Garcia, monitor ko no from Purok San Roque, Tanguba. Opo dyan nga bana nga si Sir June Garcia. Karen Miraflor, good evening. Ga-monitor lang sa may barangay ka Tanguba. Oy, kadamo sa taga barangay Tangubo. Hari Kinosa Milano. At Hari Kinosa Milano, good evening. Nagapamati ko no sa may barangay Sumaga. Totong Abdo, good evening. Ga-monitor sa Purok Seaside. Ay, nung Vicente Encarnacion Semeliano. Nong, musta ka na nong? Good evening, Action dyan. Sige na kami monitor. Kita ko basa kag kaina kag si Papang Bahuo man. Amo gina basta tawag ng tungkulin. Ulano kon init, ya birada lang Let's familiar. Watching sa Concepcion. John Mark Blanco. Okay, i-check na natin karon, no? Jocelyn, good evening. And Ma'am Eda Ramos, maayong gabi man. This time, Action, i-check natin ang report. Gikan naman dito sa kalimang distrito sa Negros Occidental. Ang report nga natipo ni Action VJ Apasible. Action Night Patrol Field Reports. Action VJ sa report kami. Action John, mayong gabi, ginpasakaan na sang kaso angot sa pagtugas ng alarm and scandal kag paglapas sa Republic Act 9165 tukon ining Comprehensive and Dangerous Drugs Act of 2002, Section 11, si Arnaldo Guzon alias Jinggol, 47 anyos, soltero, kag isa ka OFW, residente sang Zamora Street, Barangay 3, Banuasang Hinigaran. Suno kay Police Captain Ryan Villasario, ang hepe sang Hinigaran Municipal Police Station. Ang kaso ni Guzon ang ginfile na kahapon, Hunyo 13, 2022. Kung matandaan, Action John, nagkuhaan sa ginapatihan Shabu si Guzon matapos ini ang nag-iskandalo sa ila silinga lugar sa adtong Hunyo 12 silinga tuig, tak na alas 12:45 sang kaagahon, rason naglayon nga nagresponde ang kapulisan. Action John, pamatian tabala ang bahin sang pahayag ni Police Captain Ryan Villasario angot sa sini nga insidente. Nabatian ang pahayag sang hepe sang Hinigaran, PNP. By the way, Action John, mayara subong sa nagaluntad nga isa ka astronomical phenomenon ining pagbanaag sang strawberry
full moon sa iya nga bulan kag sinigid nga gabi ano. And nakita naton even though nga medyo magulugal umon pero nagpakita man sa aton diri iya sa may bahin sa sur sa Negros Occidental. Report gikan sa Quinto Distrito ini ang inyo ka-aksyon VJ Pasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat Aksyon VJ Pasible. Iyagin mencionar mga ka-aksyon ining Strawberry Supermoon 2022 nga bisan diri sa aton sa may Negros Occidental. Magtangla ka sa kalangitan, wala lamod politika pero ang color niya color pink. Amo lang yung tawag nila mga ka-aksyon Strawberry Supermoon 2022. Kay suno sa NASA, ini makatag sang kaygunan sa publiko nga ila makitaan ang spot craters kag ang bukid sa lunar surface gamit makaaksyon ang ginatawag naton nga telescope. Bangod sa ginatawag naton nga Strawberry Moon 2022. Ini ang manginlabing una sa 3 ka mga summer supermoons. Amo ni makaaksyon ang ginatawag naton nga June's full moon o kun ang strawberry moon mga kaaksyon, di ba? Damo usubong bisan sa online, damo usubong nga nagatangla sa kalangitan kag gusto nila masaksihan ining pink moon o kun ang strawberry moon mga kaaksyon. Sige, i-check na ang balik nga report sa ato naman nga Patrol 2 sa ato nga Crosswind Pit Patrol ang report ni Aksyon Zil Minardo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon Zil! Action dyan, aresto ang 4 ka persona sa drug bypass operation sa Bacolod City Police Station 5 sa Purok Pine 3, Barangay Bata, Bacolod City, alauna initial sa kagahon, batis ng adlaw Kunyo 14, 2022. Kinkilala ang mga suspects na doon, Sanday Jo Marie Mahusay, aka Tabi, 40 years old, kag residente sa Purok Pine 3, Barangay Bata, Bacolod City. Ini ang suspectado naglapas ng Section 5 kag 11 o kung pagbaligya kung pagupot sang illegal nga droga. Katulong man nga nadakpan si Ariel Aranilla, aka Mark, 24 anyos, residente naman sa Purok Villagracia, Barangay Bata, Bacolod City. Kagini naman ang suspetsado nagbayolar sa Section 11 o kung pagpupot sa illegal nga droga. Katulong man nga nadakpan si Erickson Mabaga, ako na alias Eric, 26 anyos, residente sa Purok Villagracia man, Barangay Bata. Kagini naglapas man sa Section 12 upang pagpupot sa drug paraphernalia. Kagkasubong man niya nadakpan si Romilito Malinaw, alias Romain, 31 anyos, residente sa Purok Acacia, Barangay Pulisa, Bacolod City. Yan naglapas naman sa Section 12 upang pagpupot sa drug paraphernalia. Ang dapat ka suspect, lunsay ginakabi niya SLI o street level individual na kumpiskar sa mga suspect ang 5 kaso sa isang suspected sa bunga nagbabalor sa 105,000 pesos. Kung nagabugat sa nga 15 gramos, yara na subong nakadetain ang 4 ka mga suspect sa Police Station 5. Balita nga gikan sa patrol, Aksyon Zil Minardo, unang sa balita, unang sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Good night, ka. Bago lang nagsulod nga balita mga kaaksyon, ining under 16 nga Asian Championship balas sang Philippine or sang Federation of International Basketball Association o kung FIBA U16 under 16 mga kaaksyon ginluto sang pungsod Japan ang mga pamatanon nga basketballista sang pungsod Pilipinas sa score nga 73-67. Botsilingon silver medalist ang Pilipinas. Amo nang tawag nila magkaaksyon nga Gilas Youth. Sige lang, importante may mga progressiveness or progression man kag development sampang sang mga Pinoy mga kaaksyon ay labi na sa patag sang basketball. Mayang gabi kay Sally Auke de Sousa. Good evening. Taga Sam Village kuno.
Lona Dilencia, good evening everyone. Mayang gabi dira sa imo. Jane Montesa, mayang gabi nag-monitor si Papa Gabito Montes sa irigasyon sa Talok, Bagos City. Salamat gid ko no. Salamat man Jane Montes. Paray lang sa pag-monitor kag pagpamati diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time last 10:57 na. Kag inyo nabatian ang kabagusan nga pagpangalaga diri man sa aton nga panutuntunan Aksyon Night Patrol Program. Mga bulubalita, bantayan pagid buwas aga mga kaaksyon sa aton nga pag-sign on. Upod kay Aksyon Fred Salanga sa Aksyon Reports first portion. Perting replayo sa gyapon sampang sa may NBA games. Game 5 kay inaabanse na sa serye ang Golden State Warriors sa 3-2, no? 3-2 na makaaksyon. Bot sa lingon isa na gidlang kadaog. Champion na ang Golden State Warriors. Pero ang home court o kanang hampang sa Game 6 yara sa home court sang Boston Celtics. No, sa palabuton mga kaaksyon nga I think kundi magsala ba si mga Webes guro. I-check nato nina no, ang update sa NBA games. Sige, kag inyo na ba diyan ang kabagusan nga pagpangalaga diri man sa tuntunan na Aksyon Night Patrol programa. Opo daton sa Patrol 2 sa naman nga Crosswind Patrol si Aksyon Zil Minardo. Back-to-back si piloto sa patrol, Aksyon Papang Nixon Tahoma. Sa aton nga News Center, Aksyon An Defensor Lisay. Aton nga Aksyon Correspondent Aksyon Nelson Pateño. Aksyon Roger Gutib gikan sa 2nd District sa Negros Occidental. Aksyon VJ Apasible from 5th District sa Negros Occidental. Diriman sa aton nga Studio A Master Control sa technical side si Aksyon Nelmar Madera kag Aksyon Christian James Binares. Sa ngalan sang inyong regular nga anchorman Aksyon Eric Magbanwa, talos kita kada Martes mga kaaksyon. Diri man sa pagpangalagad sa Aksyon Night Patrol Program. Ako naman ang inyong alagad sa kahanginan, Aksyon John Diaz, nga nagasiling, good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Aksyon Radyo!